Magapasakop ang Filipino pool icons kasanay Efren Bata, Reyes kag Francisco Django Bustamante sa World 9-Ball Tour Legend Showcase. Makaupod Manila direng kangayman ng mga alamat sa billiards nga sanay Earl Strickland kag iban pa. Sa pahayag sang matchroom pool, ang mga showcase na nagadumdum ka nagapasidungog sa legasiya sa mga legendary icons sa sports nga lagi na pasanyog pagi sila kadalagaan nga nakabulig sa pagpasanyog man sang billiard sa global stage. Nabaroan nga nagdaog si Efren sang World 9-Ball Championship sa 1999, lakip na sa marabo sining mga kadalagaan sa patag sang billiards. Samtang si Bustamante naman ang nakakuha sang titulo sang 2010. Tatlo ka beses naman nga nagkampiyon sa 9-ball world si Strickland sa 1990, 1991 kag 2002. Nagbukas ang World 9-Ball Tour event sa Miyerkules ka magapaday ni Tubtob buwas nga adlaw Enero 23. Oras sa Bombo Philippines Sunday Time, 31 minutos makiligad sa alas 6 sa aga.